Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 16 sa tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag pabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Simultaneous mass vaccination ipatuman sa 31 ka mga lugar sa Negros Occidental. Operasyon kag aktibidad sa gina-develop nga beach resort sa Sumag River ginapamonitor sang SP. Sa balita national, CHED, plano nga pasangkaron ang limitado nga face-to-face classes iban pa nga degree program. Samtang face shield pwede kakason kunyara sa open space. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy, Squalin Capsule. Klaro nga panan...
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Magapatigayon sa COVID-19 simultaneous mass vaccination drive ang gobyerno probinsyal sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental sa Hunyo 17 kag 18 tuig 2021. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, 13,000 doses sang Sinovac vaccines ang saron sa duha ka adlaw nga pagbakuna sa Webes kag Biyernes nga adlaw. Gingklaro naman ni Diaz nga idulong lamang ang bakuna sa mga local government units nga preparado na sa pagpatigayon sang mass vaccination.
Sunod pa sa Provincial Director, dapat nakaplaster na ang vaccination center. Ang team sang vaccinators kaglistahan sa kadamuon sang mga dapat bakunahan na. Ang mga bakuna nga hindi magamit sa LGU ang pwede nga bawion kagihatag sa mga banwa o konsyudad nga nagakinahanglan na. Nagasalig naman si Diaz nga mangin madasig na ang vaccination bangod regular ng schedule sa pagpadala sang bakuna sang gobyerno provincial. Handa si Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino nga magbayad sang milyones pesos nga balor sang wala mabayaran nga catering services sa Office of the Provincial Agriculture sang Negros Occidental. Inagin pa siguro ni Mascolino matapos aprubahan ni Governor Bong Lacson ang retirement letter. Sunod kay Mascolino, hindi na siya luyag pa nga padalman ang problema may kang tanan sa kapin 1 milyon ka pesos nga bayaran sang gobyerno probinsyal sa catering services. Nagapati si Mascolino nga iya desisyon nga pag-ako sa bayaran amo ang pinakamaayong nga solusyon para matuldukan na ang issue. Una diri si Mascolino ang gid-isyuhan sang show cause order sa Provincial Legal Office agud ipatag ang reklamo sang catering company nga wala mabayaran sa sulod sang pila ka tuig. Ginklaro ni Mascolino nga optional retirement ang iya ginhimo sa edad nga 62 anyos. Siya ang magaretiro epektibo Hulyo 1 tuig 2021. Sa iban nga balita lokal, nagpangabayang sanggunang paglungsod sa may City Legal Office pagiman sa Office of the City Mayor nga adlaw-adlaw nga i-monitor ang pag-comply sang cease and desist order kon CDO nga ginpapanaog batok sa operasyon kag aktibidad sa gina-develop nga beach resort sa may Sumag River. Ini ang base man sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Carl Lopez, Chair sang Committee on Environment, nga ginpaboran sang konseho sa virtual session subong nga hapon. Sa original nga resolution ni Lopez, ginpangabay sining City Legal Office nga i-monitor ang aktibidad sa kada simana pero nagsuhestyon si Councilor Archie Baribara nga kung himoon ang monitoring sa kada adlaw. Ginpahag ni Lopez nga apisar sang CDO nga gin-issue sang syudad. Base man siya nga monitoring, may mga report nga may mga movement pa sa mga lugar. Ginpahayag man sang konsehal nga makapila ni nga gintawgan ang developer sa lugar kag nagpasiguro man siya nga mag-comply sa cease and desist order. Nagsuhestyon man si Baribara nga mag-deploy sang tawo nga residente sang barangay para i-monitor ang aktibidad kag maghatag sang opisyal nga report. Ginkasugdan sa Bacolod CDRMO kag DPWH Bacolod District Engineering Office nga dungan nga magpatigayon sang diklaging operation sa mga drainage sang syudad umpisa masunod nga semana. Ini matapos ang virtual meeting sa tunga sang CDRMC kag DPWH kasunod sa nagluntad nga pagbaha sa Bacolod nagligad nga weekend. So naka-Executive Assistant Jo Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod CDRMO, na-identify na nila ang mga lugar nga dapat padulungan kag tinluan ang mga drainage nga yara sa National Road. Lagip na diri ang humalin sa 9th Street sa Dalan Lacson, padulong sa Bias Aquino Drive, Dalan Circumferential sa Lopez East, sa may Dalan Araneta kag Dalan Lacson sa duha ka mga flyover sa Banago Road kag iban pa. Sunod kay Vargas, magluwas sini ang team sang CDRMO ang mag-uumpisa naman sa pagpaninlo sang drainage sa mga merkado subong semana. May plano man ang CDRMO nga magpatigayon sang rehabilitation sang drainage sa may purok kasagingan sa Barangay Banago. Next week pasugod na kami dungan na PPWH kami nga ma-cleaning natin drainage system sa Bacolod. Mga kalog pula naman pang so kami masugod kami ng semana sang declogging sa mga tindahan. Ang gabahin sa pagpahayag na Executive Assistant Jo Marie Vargas. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpalawig sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang pagparehistro sa mga salakyan nga may ending plate number 6 kag 7 na tubdob Setyembre 30 tuig 2021. Sa interview sa Aksyon Hotline kay LTO Region 6 spokesman Attorney Alan Sacramento, ginpahayag sini nga banghod sa extension sang modified ECQ sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, ila ginpalawig ang rehistrasyon. Ang tanan nga may ending plate number 6 kag 7 nga ma-expire sa Hunyo ang ginpalawig tubdob Agosto 31, samtang tanan naman nga may ending plate number 6 kag 7 nga ma-expire sa Hulyo, ang ginpalawig naman tubdob Setyembre 30 tuig 2021. Ginklaro naman ni Sacramento nga region-wide ang mga pagpatuman bot silingon kun MECQ ang syudad kag probinsya sang Iloilo, ag MGCQ naman ang Bacolod kag iban nga lugar sa Region 6. Sakop sila sa gihapon sang extension. Samtang ang mga maga-expire naman nga driver's license subong nga Hunyo kag Hulyo kag Agosto, ang ginpalawig naman ang pagpa-renew tubdob Setyembre 30 tuig 2021.
Nanawagan ang grupong CARE o Community Animal Rescue Efforts Incorporated sa publiko nga kapon kag indi hilo ang sabat sa nagadamo nga populasyon sang ido sa komunidad. Ini matapos ang nagluntad nga paghilo sa 8 ka ido kag 1 ka kuring sa Providence Subdivision sa Barangay Granada, Syudad sa Bacolod, Lunes nga adlaw. Suno kay Irene Gamboa, ang spokesperson kag Vice President sang CARE, ang pagpanghilo sa mga sapat ang hungod nga ginhimo kag ginpahayag sa mga residente sa lugar nga tinalikdan nga tuig 20 man ka mga ido ang ginhiluan. Nagpakigangot na ang CARE kay punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. nga nag-uumpisa naman sa pagpatigayon sa investigasyon. Suno kay Gamboa, nagpadala naman sila sang sulat sa LGU kag nakabaton sang sabat nga ini ang itugyan sa mga opisyal sang syudad. Determinado ang grupo nga makuha ang hustisya sa mga naapektuhan nga sapat kag magapadayon sa ilang advokasya nga mag-edukar sa mga tawo nga mga responsable sa pagtatap sa kasapatan. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18 KBC Plus. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse
matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Plano sang Commission on Higher Education o CONCHED nga magpangayo sang approval ni Presidente Rodrigo Duterte nga tugutan ang iban nga degree programs nga magpatigayon man sang limited in-person classes. Suno kay CHED Chairman Prospero Popoy de Vera, ang proposal ang magadepende kung bala na pamatud-an nga ang in-person instruction ang safe sa mga estudyante base man sa unang batch sang medical kag allied health students nga gintugutan nga mag face-to-face classes. Lakip sa proposals ang degree programs nga nagakinahanglan sang hands-on activities kang isang engineering kag information technology o kun IT. Suno kay De Vera, isa lamang ka report sang COVID-19 infection ang na-report sang ginumpisahan ang in-person classes kag ining natabo sa Eastern Visayas. Sa nibaluan nga 73 ka mga kolehiyo kag universidad sa Pilipinas ang gintugutan sang limited face-to-face classes para gidamang sa mga medical kag allied health programs. Pwede na nga mga kas ang face shield kunyara sa open space. Bangod manubo naman ang peligro sang COVID-19 transmission sa siling nga lugar. Ini ang ginpahayag ni Philippine Street Manzar Health Undersecretary Leopoldo Viga o Convega.
Sunod kay Vega, mas ginakinahanglan ang pagsuksok sang face shield kunyara sa indoor pareho sang mall o kung may interaction nga face-to-face. Sa una nga bahin sang Hunyo, naging kontrobersyal ang isyu sa pagsuksok sang face shield matapos ipanawagan ni Manila Mayor Esco Moreno sa Gobyerno Nasyonal nga tun-an ang pulisa sa pagsuksok sini kunyara sa outdoors. Ginpanindugan naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat sa gihapon nga magsuksok sang face shield ang mga Pinoy bangod manubo sa gihapon ang COVID-19 vaccination coverage sa Pilipinas. Sa karon, wala pa magkasabat ang Department of Health sa panawagan nga pagligwat sa face shield policy. Sa dugang pangabalita national, ginpahayag sa Department of Health nga prioridad ang mas madamong nga nurses sa Pilipinas sa tunga sang COVID-19 pandemic. Kini sa piyakman sa panawagan sang grupo sa mga nurse nga kakason ang deployment ban sa iban nga pungsod. Suno kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, madamo sa mga probinsya ang nagakinahanglan sang dugang nga healthcare workers bagod man sa pagsaka sang COVID-19 cases. Ginpahayag man sang doktora o kuan opisyal nga ginbuksan man sang DOH ang linibok ang mga health workers posisyon na para mag-augment sa staff sa mga hospital, testing centers sa isolation facilities. Una na nga nagpangabay ang Filipino Nurses United sa gobyerno nga kakason ang ban sa mga nurses ngaliwat ginpatuman umpisan sa tong Hunyo 1 matapos nga nalamot ng 5,000 kapa para sa subong nga 2021. Ginakonsiderar sa Department of Transportation ang matamat nga pagpasaka sa public transport capacity kasunod sa paghalog sa quarantine classifications. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade nga nag-umpisa na ang ahensya sa pagtuon kung paano mapasaka ang kapasidad sa mga makasakay nga pasahero nga wala nagalapas sa health safety standards. Sunod kay Tugade, ilaman i-rekomendar sa Interagency Task Force ang posibilidad nga pagpasaka sa kapasidad sa amat-amat sang 5-10%. Ginpasiguro ni Tugade nga handa ang public stakeholders sa pagpasaka sang kapasidad apang ang pinalang nga desisyon himuon sang IATF. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time GTX 500. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Evening Edition. Karon nga adlaw ang Miyerkules sa Hunyo 16 sa tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,